Tulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippine Standard Time, 41 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Martes, petsa 26 sa bulan sang Oktubre sining tuig 2021. Kag mayara na lamang kita sang 60 days to go before Christmas. Kag sining gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sumalin sign on tubtob sign off subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive nagapamati sa radyo no sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe. Maghalong gid kita sa dalano no kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook live maayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube mga kabombo no, hindi lang kita live sa Facebook, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Karon sa ilo kita sa nagapanguna nga mga balita, mas nagdamo pa ang nagpadulong sa satellite registration no sa University of St. La Salle Bacolod subong adlaw kon ipaanggit kahapon. Madumduman nga kapin 2,000 ang mga nagpilila agod magparehistro kahapon, apang 500 lamang ang gincater kalakip na no sa mga priority sectors. 350 ka mga regular registrants lang no ang marehistro sang COMELEC Bacolod personnels kag 100 diri ako na dugang 100 ang mga nagabusong ang person with disabilities kag mga senior citizens kay nasang agabaw nagdangat sa kapin 2,500 2,500 no ang mga nagpila sa satellite registration kag may isa pa to ka babaye nga nalipungan kag ilayo naman nga ginrespondihan sang kapulisan sa mga magapila bala sa nabili naton nga mga inadlaw no aside sa requirements
magdala man kita sang payong, mga pagkaon, kag tubig, agud nga maging preparado kita sa pila. Apat na lang kadlaw magatakop na ang registration apang masobra 2,000 paghihapon ang nagapila. Ambot kung maubos ni sila pa-register kay kung hindi ti wala kita sa may mahimo. Lesson learned na lang sa sa masunod nga eleksyon nga mag-iho na kita samtang temprano. Ay kalain ba lang Pinoy ka, Filipino ka, pero hindi ka kabahin sang eleksyon. No kaangay na lamang nga wala kasang kinamataro nga mag-bash kag mag-rant sa social media tuoy sa gobyerno kay wala ka man gani nagboto. Wala mo man gin exercise ang imo kinamatarong kag responsibilidad. Asang tinalikdan pa to nga panawagan sang tinalikdan pa nga mga binulan nga halog ang pila pero angay sa karon may extension na gani pero kung diin katapusan nga semana didto man nagiliho. May statement man ang PRO6 tuhoy sa tikang sang kapulisan may kaangtanan sa insurhensya. Especially atong nagluntad balang nga pagpambomba sa Banwa sang Tubongan sa Iloilo kung sa diin duha ka mga police officers ang napilasan kag ginaligar kahimuan sa mga New People's Army. Sulo gani kaya PNP Chief General Guillermo Ilazar, stratehiya lang ini sa mga NPA agud ipakita nga makusog sila gihapon agud makapamahog sa mga kandidato bala para sa masunod nga eleksyon. Do kuno abi may kusog pa sila bala apang makitaan ta man sa mga nagliligad nga mga engkwentro nga pila ka mga opisyales ang ilang grupo ang nadulaan sang kabuhi. So hindi ta bala maintindihan nga mayara gihapon sang nagakaganyat kag nagapati sa kausa sining mga rebelde. Let's say wala sila abi naga-agree sa gobyerno kay do amugid man para kuno abi sa ikaayos ang pungsod apang lantawa balang ilang mga ginapanghimo ang pagpambomba, extortion, pagpamahog kag pagpangawat para na bala sa ikaayo. Kung gusto naton magbulig sa pungsod, timangin maayo kita nga citizen, himuon mo ang imo responsibilidad bilang pumuluyo. Amo na nga wala nagauntat ang aton nga mga otoridad sa pagpanghangkat bala nga magsungka na ini mga rebelde samtang mayara pa sang kaygayunan. Bangod handa gid nga magbulig ang gobyerno agud makapanugod kamuliwat mayara sa mga programa bala, mga livelihood program, cash assistance para sa mga luyag nga makabalik sa normal nga pagpangabuhi. Samtang may panawagan man to ang Iloy kag pakaisa sang 10 katuig nga bata nga lalaki nga na hit and run sang duha ka salakyan sa Tadlong sa Gaisano Grand Mall sa Barangay Singkang Airport sang Oktubre 15 sang gabi. Madumduman to mga kabombo nga Biyernes sang gabi sang nagtabok ining bata pasado alas 10 sang gabi. Apang nabungguan ini sang puti nga van nagikan sa sur kag padulong sa downtown area. Sang natumba na ang bata, nabungguan pagid ini sang isa pagid kasalakyan nga halin naman niya sa norte padulong sa sur gani tuman ang pilas nga naagom sini. Nalapakan to gani kuno sang salakyan ilabi na bala sa ulo nga gintunaan sang iya kamatayo. Duha ka semana nang nakaligad nagpanawagan to ang station commander sa Bacolod Police Station 8 si Police Major Jory Puerto sa driver bala sa duha ka driver nga magsungka kag atubangon ang ilang responsibilidad apang tubtob sa karon wala gid gihapon sang may nagpakita. 10 years old siguro nga bata hindi man na naton mahambal nga hindi na masapakan kay dako naman na. Kung naipit inao ko nalapakan for sure mabatsagan gid sang driver sang salakyan. Maskin magambal kita siguro nga ido ang ato na